Yaoi. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagan Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lami, yaoi. Abyan, welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Aton ginapatuhoy ining aton programa sa Ilonggo speaking nga mga listeners and viewers from Negros Occidental. Ilabi na gid sa mga estasyonan sang radyo dira sa Hinubaan, Sipalay City, sa Kawayan, kag sa Cabancalan City. Salamat mga kaabyanan, mga kaupod nga mga alagad sang Dios nga naga-replay sa sining aton Facebook Live sa ila low-powered FM radio stations. Ang aton pamalandungan karon abyan makita sa Isaias kapitulo 53 sa ikaduha nga bahin sa sining bersikulo 10 nga nagasiling, apang namutan sang Ginoo ang paghanog sa iya, ginpakalisod niya siya, kung himuan niya ang iya kalag, nga halad tungod sa sala. Makita niya ang iya kaliwat. Palawigo niya ang iya mga adlaw. Ang kabubuton sang Ginoo magauswag sa iya kamot. Kabay abyan, magapakamaayo ining aton Dios sa sining putli kag precious nga priceless nga pulong niya, the pure and priceless words. Ano ang kaulugan sining ining fruit nga ginahambal diri sa gintunan sang mga Bible scholars? Ini balang mga pronouns nga he and his. Kung wala ikaw nagapati o nagatuo sa sinang Trinity, mabudlay nimo nga hangpon ini. Okay? Ano ang kaulugan sini? Ginahambal diri sa, for example, the World English Bible for Isaiah 53:10. Yet it pleased Yahweh to bruise him, he has put him to grief. When you shall make his soul an offering for sin, he shall see his seed. He shall, tanan kapital, or Yahweh, will see the Lord's, Yahweh, fruit in child. The Lord's fruit or child. Ikadwa, the Lord will see the Messiah's fruit in child. Ikatatlo, the Messiah will see the Lord's or the Father's fruit child. Ikapat, the Messiah will see the Messiah's fruit and child.
Kung ining he nagarefer sa Messiah, meaning the Messiah is the one who will see. Then, ini nga bersikulo naga-imply na nungod sinang pagkabanhaw or afterlife for the Messiah to be able to see his offspring after he was in the grave. Kay dito sa una nga bahin sa sining kapitulo, nagasiling kunimo niya ang iya kalag nga halad tungod sa sala. Nagahulugan na nungod sang iya pag-antos kag sang iya nga kamatayon. Di karon paano ining Mesiyas makakita sang iya offspring kung hindi siya mabanhaw. Dibla? Sa bersikulo 9, nagsiling kanina, kaginhimo nila ang iya lulubngan upod sa malauton, kag upod sa manggaranon nga tao sa iya kamatayon, bisan nga wala siya magpanglugos, kag wala sing limbong sa iya baba. So nagantos, napatay si Ginoong Hesus. Bisan nga siya ang judge, ginhukman siya sang iya pagahukman nga mga katawhan. Sa tanan nga sitwasyon nga ginhambal ko kay na apat dito ka mga sitwasyon na nungod sining Lord's fruit or child, ang summit o kinatasan gid nga minsay sa sini nga propesiya amo ini nga ang maayo o ang kabuhi magaresulta gikan sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Amo nang isa ka paradox abya, no? Si Ginoong Hesus napatay para nga ikaw kag ako may kahigyunan nga mabuhi. Si Ginoong Hesus nanaog agud nga ikaw kag ako may kahigyunan nga makasaka sa diin siya nagalin. Si Ginoong Hesus nga anak sang Dios, nahimo siya nga tao, the seed of the woman. Agud nga ikaw kag ako nga mga anak ni Satanas, mahimo nga mga anak sang Dios. So ato nakita diri nga ining aton Ginoo, siya napatay agud nga kita nga patay may kahigyunan nga mabuhi. So ini nga propesiya natuman dira sa New Testament pinaagi sa pagsalig o kung sa pagtuo sang mga tao dito sa kay Ginoong Hesus, ang Mesiyas. Kag nahimo sila nga mga offspring. Nahimo sila nga mga anak sang Dios. But the Lord and the Messiah will see this. Ang amay kag ang Mesiyas, amo na siya ang anak, makakita sa sining sitwasyon o kon sa katumanan sining propesiya. Now si Apostol Juan naghambal gani no sa Juan 1:12, ang iya nga mga katawhan nagsikway sa iya. He came unto his own, and his own people receive him not. So inang his own naga-refer ina sa iya kaugalingon nga mga katawhan nga mga Hudiyo. Nagpresentar siya sa iya kaugalingon subong nga Mesiyas, pero ginsikway siya sang mga katawan. Pero sa bersikulo 12, nagasiling dira nga sa mga tao nga nagtuo sa iya, kinatagan sila sang kahigyunan na mahimo nga mga anak sang Ginoo. Akon basahon abyan sa sining Ilonggo Bible, apang sa tanan nga nagbaton sa iya, nga nagtuo sa iya ngalan, ginhatagan sila niya singgahom sa pagkamangin anak sang Dios.
So ang pagka manginanak sang Dios abyan natabo na sa panahon nga ang tao nagtuo. Hindi nga wala pa siya nakatuo. Nahimo na siya nga pinili. Nahimo na siya nga luwas. Nahimo na siya nga anak sang Dios. So sa panahon nga siya nagtuo, tungod kay may nagwali sa maayong balita o kung may nagsugid na nungod sa maayong balita, nakabati kag nagtuo kay gintimbrihan sang balaan nga espiritu. Efeso 1:13. Ang tanan nga nagtuo kay Ginoong Hesus nahimo nga bahin sa panimalay sang Dios. Kag amo nang ginhambal ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8 bersikulo 14. Siling sang balaan kasulatan, kay ang tanan nga ginatuytoyan sang Espiritu sang Dios, mga anak sang Dios, kay wala kamo makabaton sang Espiritu sang kahiyulipnan, nga sa kahadlok liwat, kundi nakabaton kamo sang Espiritu sang pagkaanak, kun magatuaw kita, Aba, Amay. Ang Espiritu gid nagasaksi upod sa aton espiritu nga mga anak kita sang Dios. Kag kun mga anak niyan mga manunubli. Mga manunubli sang Dios kag masig ka manunubli ni Kristo. Kun matud nga nagaantos kita kaupod niya agud nga paghimayaon kita. Upod niya o kaupod niya. Abyan, ini nagapahayag kung ano ining he will see his offspring kag gini na-aplikar sa ila nga mga nagtuo kay Kristo Jesus kag nga sila ginbutang sa iya, his family, iya panimalay. Ining offspring abyan mahimo nga maaplikar ini naton diri sa bunga. Si Apostol Pablo nagsulat nga si Jesus nga amo ang Mesiyas na banhaw gikan sa mga patay. 1 Corinthians 15 sa verse 20. Apang karon si Kristo na banhaw ang panganay sang mga nagakatulog. Kag nagpadayon siya sa pagpahangop kung paano nga ang mga tumuluon ni Kristo Jesus sa ulihi gintawag nga mga bunga pagabanhawon kag iupod sila sakay Ginoong Hesukristo sa iya nga pagbalik sa sini nga kalibutan. Naunang Korinto kapitulo 15 bersikulo 22 kag tubtob sa 24. Kay subong nga kay Adam ang tanan nagakalamatay, amuman kay Kristo ang tanan buhion. Apang ang tagsa sa iya kaugalingon nga paagisod. Si Kristo ang panganay ugaling ang mga iya ni Kristo sa pag-abot niya. Nyan ang katapusan kung matugyan niya ang gingharian sa Dios nga may sa tapos nga nalaglag niya ang tanan nga pagdumala kag ang tanan nga pagbulutan kagahom. Dito sa 51 tubtob diri sa bersikulo 57 ari diri ang pagpaagisod, ang first fruit abyan sa ginatawag naton pagkabanhaw. Amo gid si Ginoong Hesus kag ang mga nagtuo sa iya nahimo nga bahin sa harvest sining pagkabanhaw. Ang ikaduha nga prophetic consequence nga natabo tungod sa sakripisyo ni Ginoong Hesus sa Isaiah 53:9 kag 10 amo ini ang pagprolong sa iya mga adlaw, ang pagpalawig
Pakita niya ang iya kaliwat nga amo mga tumuloo, tumuloo kay Kristo Jesus. Palawigo niya ang iya mga adlaw, kag ang kabuton sang Ginoo magauswag sa iyang kamot. Ining nga bahin sa versikulo 10 abyan, ang he diri sa English, most likely siling sa mga Bible scholars naga-represent sa amay. Kag ang his dira naga-represent sa Mesiyas, kag sa aton nga pagtuon amo na siya si Ginoong Hesus. The prophecy, he the Father will prolong his Jesus days, indicates that the Messiah will live a long life and or have a long reign, siyempre after his death and sacrifice. Ini nga propesiya natuman sang si Ginoong Hesus nga Mesiyas nabanhaw sa tapos nga siya nakasakripisyo sang iya kaugalingon subong nga guilt offering. Amo na ang sa 1 Corinthians 15:3 and 4 nga amo nang ginatawag naton nga gospel. Kay sa nauna ginpaliton ko sa inyo ang akon man nabaton nga si Kristo napatay tungod sa aton nga mga sala suno sa mga kasulatan. Nga ginlubong siya kag ginbanhaw siya sa ikatlong adlaw suno sa mga kasulatan. Kag nga nagpahayag siya kay Cephas o kun sa kay Pedro o galing sa napulog duha. So aton makita diri abyan nga si Ginoong Hesus naghalad sang iya kabuhi subong halad as sa sala. Ini natuman man sang si Ginoong Hesukristo ang Mesiyas ginhatagan sang otoridad o kun sang gahom sang amay dito sa langit kag diri sa duta. Kag sang siya nagalingkod sa tuo nga bahin sa trono sang Dios nga amay. Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Tungod kay ang iya ginharian wala man sang katapusan. Ini nga propesiya has been and is and will be fulfilled every moment so good sang iya pagkabanhaw dito sa eternidad. Ang iya nga paghari, ang iya nga pagdumala, nagsugod na. Tungod kay ang authority ginhatag na sa kay Ginoong Hesus. But at this time, ang iya nga ginharian is not of this world. Spiritual ang iya ginharian. But it will be. Jesus will reign on the earth as the King of Kings and Lord of Lords. May mga nagatudlo nga tungod kay ining kalibutan gintugas sang Dios, ini nga kalibutan ginaharian na karon sang Dios pinaagi sa simbahan o pinaagi sa iglesia. Hindi na matuod kay siling ni Ginoong Hesus, my kingdom is not of this world. Palabuton pa na abyan. Ang ikatatlo nga bunga o resulta sa sining prophecy sa verse 10, na trigger ini sa sakripisyo ni Ginoong Hesus. Nga ginhambal gani diri sa verse 10, kag ang kabubuton sa Ginoo magauswag sa iya kamot. Ang tanan nga kabubuton, mga purposes, goals, will sang amay, natuman nagprosper kid sa iya nga kamot.
aton ina-explain later, abyan, sa sunod nga mga segments. Pero ako ni apply ini. Kung hatagan ikaw sang resource o kung sang kabuton sa Ginoo ipaybalo dira sa imo, will that will of God prosper in your hand through your work? Ang iya nga will, kung imo tumanon ang iya mga ways, mangin successful or prosperous ang iya nga work. So, kabay pa kuntani nga you know the Word of God, thus you will know the will of God, and using the ways of God, you will prosper by the grace of God, the work of God. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Imo ginpahayagan kami sa sini nga mga kamatuoran. Salamat o Diyos nga ang imo pulong, ang imo kabubuton, ang imo biblianhon kag matarong balaan nga mga pamaagi, kun amon ini gamiton, mangin successful, madinaugon ang amon mga trabaho. Kag ginakilala namon siyempre tungod kag pinaagi sa imo nga bugay. Pakamayuwa ang mga endeavors sa mga kaupod nga mga pastor, labi na gid sa mga naga-replay sa sini nga amon segment karon. Ikaw maghatag sa amon sang wisdom. Ikaw maghatag sa amon sang resources. Agod nga mangin tayuyon, mangin maayo ang amon mga handom kag plano sa imo buhaton. Now we are committing to you our desire with Pastor Sir Nicola nga matigayon ang among handom dira sa Dumaguete area in the months to come, and we would like to entrust to you that all these things will be done in your way, and that you will supply us with your wealth and wisdom. In Jesus' name, amen. Abyan, salamat gid sa imo nga pagtan-aw sa sining aton nga programa karon. Akon pagpangamusta dira sa kay Ruel Bisana, Pastor Maymon Sir Nicola, and then Susie Nobero sa sining nga segment naton karon sa Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Siguro liwaton nakon ang ini nga statement. When you know the Word of God, you will understand also the will of God. When you utilize the ways of God, you will gain the wisdom of God. And thus, you will be successful to do the work of God. May God bless us all. Thank you. No.